The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power. Agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Maayong adlaw, welcome naman diri sa ating program More Power at Your Service. Ini ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa ating sini nga mga konsumidor. Ang aton gid nga pag-welcome sa inyo sang isa ka manayanayang adlaw. Kag pag-welcome man naton sa ating sini mga consumers nga naga-monitor sa sini nga programa More Power at Your Service. Sa mga naka-tuned in na subong sa inyo sini nga mga radio transistor, kag sa mga nagalantaw sa aton Facebook Live diri sa More Power Iloilo, kag sa Facebook Live man sang sini nga Waragwakan. Welcome gid no diri sa aton sini nga program. On behalf sa management and staff sa More Electric and Power Corporation, sa pagpanguna sa amon nga presidente kay Chief Executive Officer Mr. Roel Castro, ako naman si Joy Fantilaga at your service. Sa atin sini nga mga tagpalamati, no? Congratulations ged by the way sa mga naka-receive na sang ilang bill deposit refund sang nagligad nga Webes nga adlaw, no? May ara kita nga ginpatigayon nga bill deposit refund. We have around 159 no ka mga eligible customers nga eligible sila nga magbaton sang ilang nga bill deposit refund sang September. Kumbaga nag-eligible sila September 2023. And ang nag-process so far no naglabot sa 117 no sa 159 ka eligible, around 530,000 worth, no? Mga more than 500,000 ang i-release naton for September nga eligible naton. And out of that number, we already processed about 117 customers, total of 333,500. But may customers kita nga ginpakamayon nila nga i-credit na lang sa ilang nga bill, no? 8 ka mga customers naton nga ginpakamayon nila nga i-minus na lang sa ilang nga bill kay ti ma-minus man na sa ilang nga sunod nga balayran. So wala na sila nag-receive sang check. Instead, no, na credit na ang amount kung pilang bill deposit nila, including ang interest, annual interest rate for 3 years, no? So kumbaga daw kapatago ka lang sa bangko sang kwarta mo kay naga-incur siya sa interest every year. So we have 16 customers nga nag-turn over nato na patigayon kita sang ceremony sa Hotel Del Rio sang Webes para nga i-turn over ang ila sini nga bill deposit. Kag isa sa mga nagkatandog no sa aton sini nga balatyagon, ang isa naton sa mga customer nga naghatag sa iyaman nga sini nga testimonya. Yari ang aton sini nga video clip. 3 years ago, ginpaulam ka sa ugangan mo. Ginbuligan niya lang ko pala, kay wala ko kwarta, i-apply. Okay, sa una ma'am, before ka nag-apply, since bago na kung connection, din ka gakuha sa supply ng kuryente? Tingki lang. Natingki lang ka mo. Kay wala kami kaya mag-apply, kay wala kami kwarta. Okay, but subong, may balayran, masang time ni More Power, paano nyo na nga nakaya nyo? Kaya da man ang kangan ko, may tiyangki man sa. Kay akong bana naka-apply sa construction. Okay. Bali,
sang nalaman sa Blanca. Okay. Subong mayo-mayo naman. Okay. Salamat gali ma sa ginbulig mo sa akon para mag-apply sa more power. Okay. Alright, no, so medyo emotional si Manang, no, kay ginhulam niya ang ila sini nga gimbayad nga bill deposit sang 3 years ago siya ugangan, and then subong nabalik na siya, so hambala gani nga ibalik yan na sa iya sini nga ugangan. So saludo gid kita sa imo Manang, no, nga every month wala gid ka mo gakalig sa pagbayad sa inyo nga bill nga bill, no, para nga maka-avail ka mo sang bill deposit refund after 3 years, no, nga kung okay ang inyo nga record, wala ka mo kaagi past due, wala ka mo kaagi nga naotdan sang kuryente, on time ka mo kumbaga magbayad on or before sa due date nyo, within 36 years or 3 years or 36 months or 3 years, ibalik ang inyong nga bill deposit. Hindi siya program sa More Power, ha. Naka-stipulate na siya sa Magna Carta for Residential Electricity Consumers. Hindi na siya programa or pakulo sa More Power, kundi ginasunod lang naton kung ano ang nasaad sa Magna Carta for residential electricity consumers. Okay? Ga-abide lang kita kon baga. Anyway, sa ito sining mga tagpalamati, ang More Power, since nag-take over kita sa 2020, ang aton nga direction, no, is i-modernize ang aton sining nga facilities. And nag-start kita sa aton mga substation. We invested sa pagbakal sang mga state-of-the-art nga substation, power transformer, mobile substation, and even ang aton nga mga metro gimpang isla naton, no, into digital. So because our direction is going to modernization sa aton nga facilities, and isa man sina, no, ang isa man sa present natin sa inyo subong nga topic naton ining GIS. What's GIS, no? But anyway, kaupod naton subong ang team, no? Ang team leader, right? Sang GIS nga ga-implement sang GIS diri sa More Power. Anyway, we have Engineer Ann Corbal from Network Operations Department. We will ask her, no, kung ano gid ang ila sini nga team, no, para nga sila ni siya ang assigned, no, sa sini nga system sa More Power. Miss Ann, good day sa imo, kag welcome sa ating program. Good day, Miss Joy, and thank you for having me today. Yes. GIS stands for GIS stands for Geographic Information System. okay, what's your designation sa network operations? Designation, GIS Specialist po. GIS Yes. specialist. So kamo na dira, no, ang kumbaga I believe wala pa ni siya fully na turnover Yes. sa More Power, kay we have this, if tama ko, correct me if I'm wrong, Miss Ano, nga we have this parang contractor or Yeah. ano. As of now, we are on the project phase pa lang Okay, sa project phase. pagtukod sang JS Alright. project. Mhm. It will be subong may ara kita contractor, which is the Active Power Solutions Inc. Sila ang aton contractor nga ginbaklan kumbaga Alright. sang JS system. Okay. From there, nag-start kita subong sa pag-build sang data Okay. ni More. Nag-inventory, nag-data gather. Yes. Since when ni siya nag-start ang inyong project? It actually started October 3 last year, October 3, Alright. 2022. So, 1 year ni siya ang nga nag-build kita sang system, inventory, Yes. ang facility sa More Existing facilities, existing yes. facilities ng More Power para ipasulod sa sina nga system. Yeah, correct. Alright, sige. Can you give us an overview? What's this GIS para nga maintindihan sa atin sa mga customers? Well, ang JS kasi is a basic requirement para sa smart grid, which is our direction, as you Yes. mentioned earlier. So, modernization. to modernization. Yes, So, correct. it's crucial gid siya nga may ara kita accurate Oh, yeah. inventory sang aton mga poste, mga equipment like
distribution transformers, ang aton nga mga circuit lines, Yeah. mga protection devices, and iban pa nga Okay. assets ni more. So we have this protection asset like an AC ARTA, True. automatic circuit recloser. We have that Yes. LBS or load break switches, Yes. no? Ang poste, transformer, tanan nga makita ninyo sa aton sining franchise area nga facility sa more power. Yes. Gin-inventory na siya naton. Yeah, aside from inventory, gin-map out na naton siya with proper address or Tagging. geo or tagging or Yes. geo-reference para makita naton kumbaga may ara kita bird's eye view or Yeah. satellite view kung ano ang itsura sang aton nga network model. Alright. Yeah. So makita ninyo sa screen no, sa Facebook, makita na siya nila Miss Ano. Kung makita ninyo ang mga posteta, may mga pangalan, may mga code, basi matingala kamo, may ara da nga code, may first letter, and then number, coding na siya. Yeah. The letter, ang first letter, what does it mean, Miss Anne? Well, may ara kita 3 types nga tagging sa Alright. poste. Ang first, ang makita nyo naga-horizontal na siya, may ara nakita code sa district and Okay. barangay. Okay. So, bali 3 letters for district, 3 letters for barangay. Okay. May isa kita ka vertical nga code, consists of 6-digit number. Unique na siya nga number. Okay. That is the tagging for the pole. Kumbaga, amo na siya ang ID sa aton nga poste. And sa tupad sina, kung may makita ka mo nga may X and then may 5-digit number, that is the tagging for the distribution transformers. Ay, okay, I see. For the tagging sa district and barangay, same na siya sa account number, right? Yeah, Sa customer, ang code. Yeah, ang prefix. Example, for barangay, Sampaguita City proper, ano na siyang code? That would be CIT-SAM. Sam. Okay, so meaning, city proper, Sampaguita. Sampaguita. Okay. May arabag kitang Bol, oh, yan. means Mandurriao and Bulilao, Barangay. Bulilao, Bandurriao. Alam mo na, di ba? Na interesting, Yeah. no? Well, Okay. gin pattern ina siya naton ang pagtag sa poste kung ano man ang ara sa ilang mga account numbers. I see. If you can see, may ara Okay. kita sang prefix nga 6 letters and then ang number nga random number na siya. Alright. Pre-designated numbers. Okay. Yeah. So kung halimbawa ang poste na locate siya sa Barangay Sampaguita City proper, ang code sina definitely SIT-SAM. And then parang yung parang random na number. Okay. Sige, I think that's very important nga may tagging kita, no? But before kita magkadto dira, katuan ay ang next nga question ko, Miss Ano, aside from our direction, no, into modernization, what motivated more power para nga i-consider ang pag-acquire kag pag-implement sang sining active power solutions, sang sining GIS? Well, I would say ang evolving technology ang nag-push sa company nga Yeah. mag-take on this venture. Yeah. Because subong, naging trend na ang pag-digitize Yes, correct. sang data sa mga plans, sa map, and most especially sa aton nga mga electrical distribution network. Yeah. So far, ang GIS software naka-demonstrate siya nga maging isa ka workable model wala nga ma-connect ang aton database information. Yeah. So for example, ang poles naton na map out na dira, Yeah. it's connected to kung ano nga secondary line ang naka-attach sa iya, Okay. kung ano nga transformer ang naga-supply sa secondary line, Okay. kung diin nga primary line or feeder naka-attach ang amo nga transformer. Including pagidira is siguro magamit tagid siya in terms of distribution analysis and outage reporting. Yeah. So far, amo na siyang gina-try And naton. that leads to my next question, kung anong benefit no nga makuha sa customer Yeah. with the implementation of GIS, Miss Anne. Yes, part of the GIS scope naton aside sa pagtagging sa mga poles, Kaya sa mga inaya kumbagang benefit for more power. Yeah. But as to the customer, anong benefit nga makuha na nila dira? well, part of the scope
as well is the listing of the meters nga attached sa mo nga poste. Alright. I think this will come in handy para faster naton malocate ang customer account or meter, especially during emergency response. Yeah. And as mentioned earlier, pwede man siya magamit naton. For example, ikaw, common ka nga tao, hindi ka familiar with the place, Yes. and gusto mo mag-report, abi nga, may nakita ka nga Sirit to. sirit O, the sa poste, spark, yes. And gusto mo i-report, ang muna sa More Power, and hindi ka familiar with the place. Well, you can use the either ang poll number, or ang barangay and district, they would definitely ask for your location, right? Yes. But subong, pwede na nila magamit in reporting emergency cases Yes. using the poll number, so that easier na for our helpline Response team, man or yes. response team na ma-identify kung diin ina siya located and ma-pinpoint kung ano gid nga facility or poll ang affected. Alright. That's very strategic, no, nga ginhimo sang More Power. So example, may ara ka mo dira nga i-report, or even a single house no light. You know naman, di ba, kung di naka-connect, right? Ang imo nga meter, kung di nga poste. So what you have to do is call our helpline or message us sa amon nga Facebook Messenger. Ibutaw mo lang kung anong code sang poste. Kay makita ba na sa system naton, let's say for example, this code, SITSAM 123456. Mabalaan na sa poste nga na kung anong mga meters ang nakakonect dira. Yes, we Wow. have viewers na subong nga ginagamit na sa aton nga control center team. Ay, very nice. Kadasig lang gali. Kadasig na gid. Very efficient. Yes. So, dako ni siya nga bulig. Number 1, for efficiency. Number 2, para mapa-fast track ang pag-response sa aton nga team. True. Kay currently, Abi, ang ginagap-gapangayo pa kita sa account number. Although gapangayo pa kita subong as until now, as reference naman sang aton helpline, magsulod sang ticket. Yeah. But for emergency cases, let's say for example, gakasunog na tong poste, no? Alangan pa nga mangita pa ka ikaw to sa account number, picturean mo na lang ang poste, amo na account number, mabalaan na naton dayon kundi ang location. Yes. Automatic. Alright, Yes, sige. that's right. Another one, pwede mo ma-explain, Miss Anne, ang ginatawag na asset tagging process, location, how it simplifies sa pag-tracking ang documentation sa network assets natin. Well, for now, ang ginaubra naton during the project phase is nag-assign kita sang unique identifier, or what we call sa aton nga terms is ang geocode or ang poll ID sa or ang ID sa kung ano man nga asset ang aton nga gina-inventory. And then the same way gina-list naton na siya ang kung ano siya nga type sang asset, anong attribute niya. For example, say may ara kita nga poste nga 30 feet concrete pole. And then gina-note naton na siya kung saan na siya na-install for asset valuation. So for para mapahapos ang ila obra, may ara kita nga application nga gin develop with the help of our contractor. Nga pwede siya ma-access through mobile phone. Okay. So subong ginagamit na siya sang aton contractor. And then real time, kung ano man ang imo gina-encode dira sa phone, it would reflect sa aton nga GIS software or sa aton nga mapa. Aside from the benefits nga makuha sang customer nga mapadasig ang response, ano pa gid ang mga potential advantages, no? Sa sining ano nga project kani ang GIS? Well, from our meter listing activity na lang i-reference ko, we were able to assign the account numbers or meters to which pole siya na-attach, di ba? Okay. So, ang ini nga mga poste, naka-geo-reference ni siya or may naka-address nga mga latitude and longitude and ma-view na siya outright sa aton helpline and control center team Okay. through sa aton nga MEPC network model nga mapa. Okay.
Also, pwede man nga mabalaan gilayon ang source nga distribution transformer Okay. or ang ruta balasang secondary line. Kay sa aton nga viewer, available naman na siya, kumbaga naka-layout na ina siya. For example, diri ang poste, may line segment na siya nga naga-connect kung diin siya nga transformer nagakuha sang source. I think in a way it will help man ang aton nga response team nga malasen ang time bala nga that's right. naga-survey sila sang linya, nagasubay sila sang linya. Although kinahanglan gid man nila mag-survey sang line just to know diin nga point or diin nga Within part siya nga of the line, portion, yes. yeah, diin nga portion dira abi nasunog ang installation or nag-short or whatsoever. In a way may ara sila, kumbaga may guide, sila kay siya, guided na kumbaga Yeah. na sa system yes, makikita na nila ang layout. Okay, Yeah. that's good. No? Another one, Miss real time ni siya, right? Ang geographic monitoring sang naton. Di ba may ara kita sa control center nga parang GPS sa aton nga fleet. Oo. Yeah. So, maka-contribute man ni siya sa efficiency sang job, pag-dispatch, no, sang aton nga response team. Actually, subong kay readily available naman niya ang GPS for our fleet. Ang siguro maka-aid na lang ini siya sa faster nga pag-locate. Kay subong, di bala ang aton nga process is mamangkot ta diin dapit ang landmark. Yeah, doon landmark na. pa, oo. So, in a way, instead nga amo na ang aton nga pamangkoton, we can ask for ano ang pole nga Pole lapit number. dira or ang Yeah. pole number nga lapit dira sa imo area. Or kung example, hambalon niya man di ang account number niya or meter number, naka-link man ina siya kung diin nga pole naka-attach ang iya meter. Okay. Actually, we have this parang initial na kuan man, no, nga pag ni tawag, though our president is also planning na once nga fully implement na gid ining GIS, kay tiara pa lang kita sa Project phase, no? Kumbaga, wala pa gid na turn over sa aton ang system, wala pa gid siya fully na implement, no? But I think may mga areas pa ba nga wala pa patigayon ang tagging or tapos na? Kutob sa mga bago naton na install nga mga poles, kay may Wala pa. ang aton balaan nga pagpasulod sang inventory sa papasulod sa system is Pasulod. kung ano ang na-existing na, Okay. or kung may work order man, kung ano ang accomplished na. Okay. Yes. So we're planning man na ang system nga na kung parang i-share sa city government kay dako ni nga mabulig in cases of emergency. Let's say for example, may vehicular accident. Adira siya halos tanan madara may mga poste, no. Even ang police dasig makalocate siya kay tiha i-provide niya lang ang account na ang phone number dasig na nga malocate matag kundiin ang location kag dasig na siya nga maresponderan kay I think last year kung hindi ko magsala, no, ang head sa PSTMO, even si Mayor Jerry Tranya, si Congressman Baronda, nagkanto diri sa office to see our control center kay nakita nila how efficient we are, no. Ang may ara kita nga GPS, may ara kumbaga na map out na ang bilog nga franchise area, and with the systems ang JAS mas nangin systematic pagid, no. So dako ini nga bulig especially sa pag response man in cases of emergency. But our main objectives gid sini diri sa More Power is to mapadali, number one, ang pag-response man kung may trouble sa aton sini nga linya. And number two, ang pag-inventory sa aton mga assets, no? Kaya may mga ara kita nga mga regulatory asset nga reports, no, nga kinahanglan. So mas napahopos na siya. So with this implementation sa GIS, no, actually hindi lamang ang company ang makabenefit sini, but kamugid, no, nga mga consumers naton para mapadasig ang pagresponde in cases of trouble. So ang aton nga ma-advise mas maayo, no, nga kung example sa inyo dira nga balay, kung ano dira nga mga ang poste nga pinakamalapit sa inyo, i-memorize nyo na o isulat nyo dira sa cellphone nyo
para in case of emergency, kung gusto nyo nga magpa-responde, ihatag nyo na lang ang phone number para dasig ka mga responderan. Yes, that's right, Miss Joy. And siguro I would like to mention lang that Yeah. this is still for consideration na since tanan man nga consumers naton naga-receive sang billing nila, Yes. we are planning to integrate kay ti subong may ara na kita na-assign nga poll number sa each meter. We are plan pa lang man ini Okay. siya nga integrate siya nga i-display sa ilang billing bill Ang ang poll number. Okay. But that would be another story, another project. Another project. Yes. Okay. But for now, ang aton ma-advise is kung ano dira nga poll, no? Poll number ninyo, i-memorize so dira kay 3-digit malang na ang number tapos may 6 digits ang number. Ang number Yeah. kag 6 digit man ang letter, no? So all in all 12. So mas mapahapos, no, ang pagresponde sa inyo moving forward. Anyway, your parting message to our consumers, Miss Anne. Well, thank you gid sa tanan sa paglantaw sa subong nga segment, and hopefully you continue to understand that More Power continuously try to find ways nga ma-improve ang aton nga services yes. and system. Yeah. Yes. And this is part of our 5-year modernization Yes. program, no? And habagay sa aton nga President Sir Roel nga all scheduled activities nga nga part sa aton modernization program mag-end siya by February 2025. So after sina kung may ara man kita nga mga scheduled power interruption, kumbaga para ano na lang na siya, maintenance na lang kay tido para sa mamala sa tao, di ba? May ara kita nga annual maintenance sa aton nga lawas, no? So daw amo man ang system naton, daw parang maintenance na lang siya, hindi na siya para subo nga halos every week may ara kita tag 8 hours nga power interruption, 6 hours nga scheduled power interruption. Kay we hope na maintindihan nyo kita because this is still part of our 5-year modernization program since nga nag-take over kita sa operation dili sa Iloilo City sang 2020. With that, Miss Anne, thank you so much sa time na ginhatag mo dili sa aton sa More Power at Your Service kag kabay pa nga ti ma-enlighten ang atong customer kag makabulig kini sa dako sa ila. Yes, Miss Joy. Hopefully. Yes. Thank you so much. By the way, subong nga semana, wala kita sang patigayunon nga scheduled power interruption. Ang last natin nga scheduled power interruption was last Thursday from 3 a.m. to 7 a.m. So this week, why kita sa scheduled power interruption nga again na nakatala na, no? And until November 11 ni siya because ang base sa directives sang COMELEC kag sang DOE man nga dapat wala kita sang patigayon nga scheduled power interruption a week before and a week after sang election. So this week and next week why kita sang scheduled power interruption until November 11, I think, no? Ang next natin interruption would be November 11 at 2023. So, heads up na nino sa inyo sa aton mga customer. Kung may araman kita nga scheduled power, kung may araman kita nga power interruption, that's possible unscheduled na even us wala kabalo or it's an emergency interruption nga kinahanglan patigayonon para malikawan ang long outage, no? So, we have that kis-asang emergency power interruption. Kag para naman sa aton nga More Power at Your Service, no, sa subong episode sa nga aton sini nga pagpangalagad, may ara kita nga gimpatigayon nga drug tests, no, sa mga empleyado sa nga More Power kag part ini, no, it's a random drug test, no, sa mga employees sa More Power. Good nga ma-ensure naton nga ang opisina sa More Power, ang mga empleyado sa More Power is drug-free. Kag para sa dugang nga detalye, yari ang aton nga report.
Sugod mapasiguro nga drug-free ang mga empleyado sang More Power. Nagpatigayon sila sang random drug test, ginpangayuan sang specimen sang ilaihi ang mga empleyado, maparegular man o kon kontraktual. Suno kay Daphne Carina De Pedro, Assistant Vice President sa Human Capital Management sang More Power. Ang random drug test ang base sa DOLE Department Order 5303, Series of 2003. Nakasaad rin ang kinahanglan nga magpatuman sang drug-free nga workplace ang pribado nga sektor. Considering that we are electric utility, no, kung magwa ang aton mga empleyado sa field, sigurado gid kita nga safe ang aton komunidad because our employees are drug-free, no, and our office here is also drug-free. No? Kung may magpositibo sa urine test, may pagahiwaton nga confirmatory test. Kag kung magpositibo sa gihapon ng natungdan nga empleyado, igapaidalom na ini siya sa due process. Hugot nga ginadumilian ang paggamit sang illegal nga droga para sa tanan nga empleyado sang More Power. Gani bisan third-party contractors, ginaobliga nga magpatigayon man sang ilang nga kaugalingon nga drug testing. Pero ako, I am positive nga ang mga empleyado natin diri drug-free. But again, we have to make sure that we go through the random drug testing para ma-verify gid man. Kaya sa umpisa pa lang, once they apply for a job here, there is a pre-employment screening for drug test as well. So ang mandatory, this is just a subsequent na testing para to ensure that we are drug-free here in the office. Ini ang More Power Balita Subong. Thank you so much sa mga nag-upos sa ato sining episodes dili sa pagpangalaga sa More Power at Your Service. Kita naman kita sa masunod nga semana. Ini si Joy Fantilaga at Your Service. Good day. Kag inyo nabatian ang More Power at Your Service. More Power at Your Service. Tubtub sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.